Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amon ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa Kekat Channel sa Kabangkalan City, Himamaylan City kag Banwas ang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. Mga empleyado sa duha ka mga ospital sa Bacolod, una nga matagaan sa bakuna kontra COVID-19 sa Domingo. Sa Dumaguete City, gunman napaslawan nga maigo sa bala ang iya nga target nakastiguhan. Kulang nga water supply kag maintenance work sa mga wells, rason sa basiwa prime water sa problemado nga water supply karon. SEC may paandam sa publiko batok sa pag-invest sa isa ka kumpanya. Tagiyas ang kumpanya, nagapanindugan nga legitimate ang ilang nga negosyo. Kag sa good vibes, kilalahon ang ido nga nagagamit sa pedestrian lane kung magtabok sa dalan. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Securities and Exchange Commission nagapaandam sa publiko batok sa pag-invest sa isa ka kumbuyahan kag foundation bangod wala ini sa nga lisensya para magkuha sang investment. Base sa advisory sang SEC sa ilang website, ginapaandaman sang ahensya ang publiko batok sa pag-invest sang kwarta sa RGS World Marketing Corporation. Inibangod bisan registered sa SEC kag Department of Trade and Industry ang ini nga kumbuyahan indi sarang nga magbaton sang investment gikan sa publiko bangod wala ini nakakuha sa nagakaigo nga lisensya para sa pagsolicit sang investment. Ang kumbuyahan ang nagabaligya sang beauty and health products. Sunod sa tag-iya nga si Raz Garcia Salarda Jr., isa ka lehitimo nga negosyo ang ila ginapadalagan kag wala man sila sang tuyo nga magbaton sang investment gikan sa publiko. Sila ang nakigsapol na sa SEC para magpaathag kag handa nga magsunod sa anuman nga mando sang ahensya may angot sa ila kumbuyahan. Although we are trying to run a legitimate business, but may mga instances na siguro along the way na uncontrollable mag-examine. Pero ako siguro nga lawyer nila ang magtanaw sa mga legal matters regarding for that. And Okay. we will do what we can man. Of course, para man yan mag-inline ang aming businesses, that we will follow sa rulings ng Security and Exchange Commission. Sa number 9, 2 man kahinayo kung wala gid gani nagatubod nga tubig, inapila lamang sa reklamo sa mga konsumidor sa Bacolod City Water District. Sunod sa pila ka mga konsumidor nga nagpadangat sa ilang reklamo si Digicast Negros, mas masako pa karon ang schedule sa water interruption sang basiwa karon nga nagsulod na ang Prime Water Infrastructure Corporation. Bisan gani sa mga posts sa naga-comment nga mga netizens nga basiwa consumers sang ilang reklamo lakip na diri ang higko nga tubig. Sini lamang ang Water Watch nga isa ka local advocacy group nga nagatuyo sa pagtibong sa kinamatarong sa mga konsumidor ang nagpabutsyag sang ilang nga pagkaalarma sa problema angot sa kakulang sang water supply kag tuman kahinay nga pagtubod sini. Suno kay Wenny Sancho, amo sa gihapon ang problema nga ginaatubang. Ang amo nga problema ang ginsaad nga mahatagan sang solusyon sang Prime Water suno sa iya. Sila ang nagpanawagan sa Prime Water nga hatagan sang kalubaran ang problema. Suno man sa kay Basiwa Acting General Manager Michael Soliva, ginatutukan na ang kakulang sa water supply. Mechanically driven ang problema gani hindi malikawan. Pero iya gipasalig ang konsumidor nga ang bag-o nga tagdumalahan ang nagahimo sa tikang para sa masabat ini. Patag niya sa ang Bacolod Bulk Water Incorporated ang wala nakadeliver sang kantidad sang tubig nga ila igahatag dapat kag katunga lang ang na-deliver rason nga may kakulang sa supply. May pinapagid ka mga maintenance work nga ginapatuman sa mga wells sang basiwa. Naghingi si Soliva sang pagpalawig sang pasensya sa mga konsumidor kag hatag sang higayon ang Prime Water nga malubad ang problema. May mga pumps kita, so they are mechanically driven, so may breakdown kita nga ma-encounter. So ang malas lang kaya nagtilingob lang sila no? So that's why nag-compound and resulted to poor service, no? But si Prime is coordinating with us, and we have
Actually, daily, I'm getting updates from them kung ano ng operations. Sa number 8, ginahinyo sa Progressive Alliance of Capital Employees o ACE ang pagkaka sa pamuno sa Human Resource Management Office sa probinsya. As of press time, natala na nga iga-submit sang PACE ang ilang ginkasugtan nga petition kontra kay Attorney Annabel Palik. Suno kay Renelo Lastiere, ang presidente sang PACE, pila sa luyag nila nga ipadangat sa gobernador amo ang suno sa ila pag-deduct sa leave credits sa mga empleyado sa tiunsang sila ang ginpaidalom sa quarantine. Nga taliwas naman sa provisions ng Civil Service Commission. Suno sa ila. May mga retirees man nga nagareklamo suno kay Lastiere sang pamaagi sa pag-process sang ilang retirement nga nagalakip sang benepisyo gikan sa GSIS. Kuntani suno kay Lastiere, ang pamuno sang HRMO magabulig pahapos sa mga kinahanglanon sa mga empleyado. Nalakip sa petition ng lagda sa mga empleyado nga nagasuporta sang panawagan. Dugang pa ni Lastiere, apisar sang culture of fear kag retaliation, madamo sang nagsuporta sa panawagan. Wala pa man nakabaton sang kopya sang among petisyon si Attorney Palik. They sum it up in that petition that all the complaints, all the miseries that the employees are suffering because of this terroristic attitude sa pagtrata sa atong empleyado, it should be summarized as kung pwede that term is personal na to unwan. Sa number 7, mga katapos ang City Prosecutor's Office ng Bacolod yung mga abogado nagpatigayon sa isa ka shoot fest. Ini para may baluan kung paano depensahan ang ilang mga kaugalingon. Ma-report si Marty Go. Ginhana sa mga abogado ang ila abilidad sa shooting sa tinalikdan nga weekend sa nahuna nga invitational shoot fest sa Office of the City Prosecutor sa Bacolod. May mga nagpasakop man nga mga gun enthusiast nga katapos ang nagkalain-lain nga mga gun club sa Negros Occidental. Nagpadalaman sang tiglawa sa kompetisyon ng PNP, Philippine Army kag Philippine Coast Guard. Apesar sang nagaluntad nga pandemya, gintinguan sang OCP nga maghiwat sang shooting competition bangod tuman ini kakinahanglanon sa ila trabaho nga pagpasaka sang mga criminal cases sa korte. If you can recall, during the GCQ, ang tanan nga mga prosecutors, they work actually 24 hours. So, as a relief sa stress, so we come up with this idea. But initially, abi naman sa mga grupo-grupo lang because most of my prosecutors are actually shooting enthusiasts, no? So, para at least mahon man ang ilang skills, no, for competition man coming, let us say for example, kung magmayo na ang panahon, they could actually also compete with the rest of the prosecutors sa Prosecutors League. Ginhiwat ang duha ka adlaw nga kompetisyon sa Negros Sports Exchange Gun Club sa Circumferential Road sa Barangay Mandalagan. May nagkalain-lain nga mga category kasubong sang civilian, lawman, senior, super senior, medical practitioner, lady kag chiro. Gintambungan sang pila ka mga opisyales sa Bacolod kag iban nga mga banwa sa Negros Occidental ang opening ceremony. While we are also protecting the rights of others, we must not also forget ourselves to be protected. And the best protection is always for self-defense. As a gun enthusiast, also this is in support, most especially sa trabaho sa aton mga prosecutors, mga fiscals naton. Very important sa ila trabaho nga makadepensa sila kay napakatubang sila sa mga nagkalain-lain nga mga kaso. Ang natipon nga pondo sa kompetisyon ang paggagamiton sa OCP sa maintenance ng ila talatapan sa Bacolod City Hall of Justice agud nga makaserbisyo pagid sila sa maayo sa publiko. Marty Go para sa Digicast Negros. Sa number 6, Director sa Bacolod City Police Office nagaplano nga magdugang pagid sa 5 ka mga police station sa syudad.
Isa sa plano ni Bacolod City Police Office Director Colonel Manuel Placido para sa syudad amo nga madugangan na ang mga police station bangod sang pagdamo sang populasyon ilabi na sa pila ka mga police station sa karon. 5 ka police station ang luyag nga idugang ni Placido sa karon na 10 ka police station sa Bacolod. Suno kay Placido, may mga police station diri sa syudad nga tuman kadako ang area of responsibility. Gani kinahanglan nga matunga ini. Isa diri suno sa iya ang mga Police Station 4 nga may estimated population nga 105,000. Pila pa sa mga police station nga may dalagko nga area suno sa iya ang mga Station 3, 7 kag 8. Pero gindugang ni Placido nga mahimo sa masunod nga 5 tubtub na pulo pa katuig ini nga ma-materialize. Bangod nga kinahanglan pa man ini nga ma-approve sang lokal nga panguluhan. Kinahanglan man unahon suno sa iya ang pagapatahumpa sa mga police station sa syudad sa karon. Sa number 5, sa Dumaguete City, gunman nga wala maigo nga sini nga target, pilason matapos nga ginpulihan. Pilason ang wala pa makilalaan nga gunman matapos nga gintiro, ginbuno kag ginpulihan sang iya target kag iban pa nga mga nakakita sa pagpaniro sa barangay Bagakay sa Dumaguete City sang kagabi. Sa investigasyon sa Dumaguete City PNP, nagapungko lang sa isa ka kalan-an sa among nga barangay ang 45 anyos nga si Sandy Tinguha sang siya gintiro sang gunman. Wala maigo si Tinguha gani iya ginhaboy sang bangko ang sospek kag nagpalagyo. Sa wala maigo sang bala si Tinguha, sunod nga ginaga sang gunman ang isa pa ka target nga si Jason Ong, kagintiro sa makapila ka beses samtang iya ginalaot. Wala niya man maigo si Ong. Sa makita nga sang mayara sa palibot, o kung sa makita sa mga yara sa palibot ang pagpaniro sang gunman, may isa ka nakakita sang insidente nga naghaboy sang bato sa gunman kag iya man inigin buno sang kitchen knife agud maguntat na sa pagpaniro. Ila nakuha ang armas ang sospek kag si Ong nga gintarget man sang gunman ang nagtiro sa suspetsado sa iya sini nga liog. Ginpulihan pa sang iban nga mga bystander ang gunman. Na-recover sang kapulisan ang 5 tanan ka mga basiyo sang 45 caliber pistol. Nakuha man sang kapulisan ang 2 ka mga armas ang sospek. Ginabulong karon sa ospital ang gunman kag ang PNP ay nagausisa pa kung ano gid ang iyang motibo sa pagpaniro. Sa number 4, Negros Oriental ang maga-quarantine kag maga-swab sa gihapon sa mga magapinauli sa probinsya gikan sa luwas kag magapangayo naman sa negative RT-PCR test result sa mga local travelers. Ini sa tunga sang ginpagwa nga uniform travel protocol sang DILG kung sa diin saad nga hindi na kinahanglan magpaidalom sa quarantine kag magpa-swab test ang mga magasulod sa tagsa ka LGU. Suno kay Dr. Leland Estacion, pamuno sang IATF sa Negros Oriental, ila sa gihapon nga i-require nga magpaidalom sa mandatory quarantine ang mga mag-aabot sa probinsya gikan sa luwas bangod sang bag-o nga variant sang COVID-19. Sila ang ipaidalo man sa swab test sa ilang nga pagpauli. Ang probinsya mag-require man sa nga negative RT-PCR test result para naman sa mga local travelers nga magkadto o kung magbalik sa Negros Oriental. Ang probinsya may 147 ka-active cases ng COVID-19 matapos madugangan sang 12 kag bag-o nga kaso kahapon kag 19 ka new recoveries. Samtang sa Negros Occidental naman, may 8 ka bag-o nga COVID case ang probinsya. 7 diri ang LSI. Ang Bacolod ang may isa lang kadugang nga kaso sang COVID-19 kahapon. Sa number 3, Bacolod Emergency Operations Center nagsapol sa tanan nga mga negosyante sa palibot sa Bacolod City Government Center para ipahanumdum sa ila ang minimum health protocols. Isa sa mga ginistoryahan amo ang nagluntad nga ginaaligar pre-Valentine concert sa The Marketplace sa nagligad nga bulan. Sunod sa Deputy for Medical sa Bacolod EOC nga si Dr. Chris Orongon, ginpahatag sa mga tenants kag magagmay nga mga negosyante sa among lugar nga wala sang concert nga natabo kundi may isa lang ka nagkanta para maghatag sang jutay nga karingawan kag madamo sa nagpamati. Wala sang pagsupak sang local health protocols bangod ang nagasuksok sang face mask, face shield kag nagasunod sa physical distancing ang tanan. Nagpasalig naman ang mga negosyante nga padayon sila nga magasunod sa local health protocols kag nagpasalamat man sa syudad sa pagpamati sang ilang nga mga kinahanglanon kag paghatag sa ila sang suporta nga padayunon ang ilang nga mga negosyo. It was clear, even the BCPO and the barangay who investigated plus the BPLO
it was clear that there was no concert, there was no ticket being sold. It was just a spontaneous gesture of one of the tenants nga ara dito who happens to be ang iyang husband, amo nang ginaobra sa cruise ship nga talent. Sa number 2, ginaduso ni Provincial Administrator Rayfrando Diaz ang paghatag sang vaccine passport para sa free travel sa mga yadtong magasugot magpabakuna kontra COVID-19. Ginsiling kahapon ni Attorney Diaz nga iya iga-propose kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga ang mga yadtong magasugot magpabakuna mahatagan sang passport para sila makabiyahe sa luyag nila nga kaladtuan. Suno sa administrator, kasubong ini nga incentive para sa mga una nga magapabakuna. Nagalaom siya nga sa amo nga pamaagi magadamo ang magapabakuna ilabi na karon nga madamo naman sang gusto nga magbakasyon kag magbiyahe. Ang vaccine passport suno kay Diaz ginalauman nga magatugot sa natungdan nga makapadulong sa diin nga bahin sang pungsod nga wala sang restriction kasubong sang RT-PCR test kag quarantine. Mga 100,000 ka mga negrense ang mahimo nga ma-target sang vaccine passport suno sa iya. Kung tugutan sang gobernador, sarang ini magamit sa paghaylo sang pumuluyo mag-avail sang una nga mga bakuna. I also wanted to propose to the governor that those who will be vaccinated first, no, provided that ang duwagin ka dose makuha nila, we will give them a passport, no, that will allow them free travel. Kung gusto sila magbiyahe kag magbakasyon sa Boracay, kung may ara kasi ni nga passport, pwede. This is a way of giving them incentive for being one of the first nga nagsudod sa aton nga magpa-vaccinate. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Mga health workers sa duha ka mga ospital sa syudad sa Bacolod nga talana nga bakunahan sang Sinovac sa Domingo nga adlaw, pero hindi tanan nga mga health workers sa among mga ospital luyag magpabakuna. Ginpahayag sang Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center nga si Dr. Chris Orongon nga mga health workers sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital kag Riverside Medical Center ang una nga pagabakunahan mangod ginakabig ini nga mga hospital bilang primary healthcare institutions. May 16,000 ka mga dose ang Sinovac vaccine ang ginhatag sa Department of Health para sa Western Visayas kag kapin 3,500 ka mga bakuna ang igahatag sa duha ka mga ospital sa Bacolod. Pero ginpahayag ni Sorongon nga hindi tanan nga health workers sa amo nga mga ospital ang luyag magpabakuna sang Sinovac. Gani magakuha man ang IOC sang health workers gikan sa iban pagid nga mga ospital agud nga magamit ang tanan nga bakuna. Kabahin ini sang 600,000 ka doses sang Sinovac vaccine nga gindonate sang China sa Pilipinas nga nag-abot sa pungsod sa nagligad nga Domingo. Nagpangita naman sa mga substitute frontliners ang syudad nga mahimo madapatan man sa bakuna sa tion nga mayara sang sobra nga dose sa mag-aabot nga bakuna. Sa Hulyo ug Agosto naman, natalana nga mag-aabot ang 650,000 ka dose sang vaccine gikan sa AstraZeneca nga damlag pag in order sang Bacolod. Nga nalista initially with Riverside and Corazon Locsin have said yes to Sinovac. So that means to say may mga iban na doses na base hindi magamit. That's why we need to provide an alternative quick substitution list. So in a quick substitution list, we will be getting that from the different other hospitals in the city. Kag sa good vibe sa mga permi nagakadto sa City Mall Mandalagan, kilala na si Buddy. Isa ka aspin nga wala nagabiya sa mall kag nagagamit sa pedestrian lane kung magtabok sa dalan. Ang iya nga istorya sa report ni Romeo Subaldo. Kung parokyano ka na sang City Mall diri sa Mandalagan, nakita mo na o nalabyan si Buddy, isa ka aspin nga diri na nagaistar sa gwa sang mall. Suno sa mga gwardya sang mall, hinuptanan si Buddy sang anay gwardya man sang ginakonstruct pa lang ang ini nga building. Na-assign na ang gwardya sa ibang nga lugar pero si Buddy wala naghalin diri. Posible kinaanda niya na nga magpangamo sa mga gwardya subong nga na-assign sa mall kag sa mga mall goers nga nagapakaon sa iya. Nagaamag siya sa mga tao nga naganilabay kag nagadugsing kun kisa. Dito, gusto kayo na de? Saan gina-construct pa lang na yung mall? Ari na natin nga daan. Tapos, di sa magalin? Tingko na dyan, ang anak pa na ko siya wala na de.
Nagwala na yan. Salo lang. Kung sino naman ni Gwardiya? Ang gwardiya, sa kami naman kada mag-isang mo naman tagaan. Pati gani mga taxi driver nga nagahulat sa pasahero, nakakilala na sa iya. Adlaw-adlaw sa nila nga makita sa Guasang Mall. Ano gina sa perme? Ari nga dito nagigdaw. Dagi na sa fronte? Ano sa dadlaw? Agdo do di pa sa to permi natin sa laban, ari nga sa. Wala gini galinalin. Why? Kag ang pinasahi kuno sa kay Buddy, kay Pierre niya pa ang iban nga mga tawo. Kung magtabok siya sa dalan, ginahulat niya anay nga mag-stop ang mga salakyan, kag mismo sa pedestrian lane siya nagaagi para magtabok. Dagi na sa gage? Oo, anta na din ido. Pati sa dagi sa magtabok sa nito, dagi sa labay. Labay ko tao. Ano sige labay di? Ano bungkuan rin? Gapod mo sa mga tao. Gapod mo sa mga tao tabok. Oo, tabok na. Sa video nga kuha mismo ni Malu Perez ang posyon, makita nga si Buddy nagatabok gamit ang pedestrian lane. Go, Bud! My intelligent boy. Istorya ni Malu, mga isa na katuig nila nga ginabalik-balikan si Buddy kag ginapakaon. Luyag man kung tani nila i-adopt si Buddy, pero wala na ini siya nagabiya sa mall. Then, there have been several attempts of rescue kay Buddy. There were people who wanted to adopt Buddy, but he's such a smart dog. Every time he sees the collar and the leash, he would run away. So, I've always felt that he considers City Mall as his home. Everyone has been saying na Buddy has been there even before the City Mall. Sunod pa sa gwardya, may mga nag-attempt nga i-adopt si Buddy, pero nagabalik ini siya sa gihapon sa Guasang Mall. Gingwa siya, gintry nila nga dalawang puli. Teka balik yapon? Hindi sa magupod. Ano isa gapod? Ininaabi ang iyan ng inpuloyan sa sulod sang masobra sa 5 katuig. Kung mamuhin siya, nagatabok siya sa mga kahilamunan. Gani sa liwat kung makalabay ka sa Sininga Mall, hindi pagkalipatan si Buddy. Ang gamay mo nga pagpakaon kag paghampang sa iya, isa na kadako nga bagay. Wala man siya sang permanente nga amo kun best friend, pero ang kaayo nga ginapakita sa iya sa mga tawo sa iya nga palibot, rason na sa iya nga pagtinir sa amo nga lugar. O kung basi man, ginahulat niya sa gihapon ang adlaw nga liwat sila makita ay sang iya una nga nangin amo sa Sininga lugar. Bar pagkatuktok na sa City Mall, kilala gid siya sa mga tao, gali yan. Sa mga nagasunod sa mall pala. Kilala gid siya sa mga tanan niya gwardya, kilala gid siya. Si Buddy na tawag sa sa tanan-tanan kay everyday ko nagakadto ka kasi silang mall kung makita mo siya gusunod-sunod sa mga tao. Sa front kit siya sa mall mismo nagatinir, siguro sa bugaman ba sa kay nga kabugnaw. Possible. Dala siya nagatinir, pero wala gid siya nagabiya sa lugar. Kay tungod nga may may Balila Barb, two things. Number one, basi kuno bala kay tungod na siya ginasagod siya sa mga tao sa palibot, Ginapakaon ginapakaon sa mall goers, sa mga guards. Number two, basi ginahulat niya pa maabot ang adlaw nga magkita ay sila liwat sa una yagid nga amo sa sinang lugar. Oy. Dumaybe kay, ugani dumaybe. No, yagid ya to. Di ba Hachiko bala Barb, daw mo na ba nila. Andun naman ko. Ahay, sige. Pero kabay pa nga mo nga balila to nang padayon no siya gyapon nga i-treat mo lang nga maayo pakanon sa mga tao dito para at least maginapi lang gyapon ang dito sa Grabe no, pedestrian lane. Ang iban Baba mo na pinakapinasay sa iya, mag-cross sa street sa pedestrian lane. Ang iban, malaming nga tao, wala gagi sa pedestrian Ayaw pang ido. Example, lagi na si good example. Si Buddy. Kagamoy ito mga balita sa Negros, subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kay eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtob sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.